Ginapatihan, gabunan, nga kawatan, dakop matapos kinkuha ang wallet sang pasahero nga babaye. Apang sospek todo panginwala. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa bulig sa pila ka mga tawo sa tubang sa isa ka mall sa Dalan Gatuslao, Bacolod City, madasing ginadakpan ang ini nga lalaki nga ginapatihan nagkuha sang wallet sa isa ka pasahero sa sulod sang jeep. Ang biktima, isa ka receptionist sa isa ka mall. Napulsuan sini nga daw may malain nga tuyo ang tupad sa jeep. Pagpara sa lalaki nga manaog, nangindulaan kuno ang wallet sini nga nakatago sa blazer. Ang baral bala sa jeep bala sa raw doon nagkiwi guro. Wala nagduha-duha si Kay nga lagso ng lalaki apisar wala inisang pruweba. Manaog na ko, ginkap-kap ko akong wallet. Wala na. Ti amo to guro nakakuha na balahaw. Tapos nagdalagan ko nagamba kung singgit ko ang wallet ko. Tapos damo nagbulig sa akon nga mga lalaki nagdalalagan ko sa iya. Nasa putihan sa mga tawong lalaki ginkilala kay Benji Ambray sa Barangay Vista Alegre. Nakuha sa iyang wallet nga may unod nga kapin 1,000 ka pesos kag mga ID. Apang sunok kay Ambray, napulutan lang sining wallet. Ma'am, dali pasensyaon niya lang ko kung nagdagan, manggig ko kayo nakita ko, kwarta na nakunan mo. Nasturyan, kikinanglano ko kwarta man. Kung hindi ko tayo pungod niya ginkwa. Tayo yung nilungod ko ginkwa, ba't siya ganyan man naguro mo? Sa record sa kapulisan na preso na sadto si Ambray bangod sa droga kag may record man ini sa pagpangawad. Apisar gid panginwala ni Ambray, desidido si Kay nga pasakan ini sang kaso. Ubon, Kirinal Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.